Sa number 10, una kita anay sa aton nga weather update. No? May duwa karon ka mga ginapanilagan o kung ginamonitor nga mga weather disturbances ang pag-asa. Una, ang bagyo nga yara sa guwasang Philippine Area of Responsibility. Ikaduwa naman, amo ang low pressure area. No? Nga yari na sa sulod sang area sang Mindanao. No? As of 2 p.m., ining bagyo nga may international name nga hagupit ang yara sa 1,850 kilometers east sang northeastern Mindanao. Kamat-amat siya move towards sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ining bagyo ginapaabot nga either Sabado sang gabi o kung Domingo sang aga, baka sulod na ini siya diri sa may Philippine Area of Responsibility, no? Maginapaabot nga mga in 48 hours magapik ang iya sini pagka tropical storm. Kag ginalantaw sa pag-asa ang posibilidad nga posible matunaw ini sa samtang yara sa kadagatan o kun maigo sa eastern portion diri sang Visayas kag sang Mindanao. Kung ining bagyo makasulod na, kung si hagupit makasulod na diri sa PAR, ini pagatawgon nga Bagyo nga Caloy. No, magluwa sa bagyo, magina-monitor karon ang pag-asa nga isa pagid ka LPA nga ay ari na ya sa sulod mismo sang PAR kag yara na karon sa Mindanao. Ini siya ang ginapaabot naman nga magadalas ang pag-ulan diri sa Visayas nga area kag sa Mindanao, including na sa Negros Island region. Kung na-notice nyo kagina sining hapon, may mga pag-ulan-ulan, initanan ang dala na karon sang LPA nga ari sa area sang Mindanao. Pero padayong kita magatutok sa lakat sang panahon, kay may posibilidad pa nga magkambyo ang lakat sang weather. Gani padayong kita nga mag-monitor, especially sa aton nga Weather Bureau nga amo ang pag-asa.